Kini ang mga mangunguma nga tigayo nakaangkon sang kaugalingon nila nga duta. Pinaagi sa Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP nga programa sa Department of Agrarian Reform o DAR. Mga magagmay nga mga sugarcane farmers kag iban diri sa ila mga kooperatiba. Gintipon sila sang DAR para mabuligan sila sa ginapangatubang nila karon nga pagpanghangkat. Ang Red Stripe Soft Scale Insect o RSSI. Isa sa ila si Benjamin de Guzman, isa kasakada sa sulod sang 16 ka tuig sadto, pero karon isa na ka small farmer nga nagataliuma sang iya kaugalingon nga duta. Pinaagi sa CARP, nakaangkon siya sa malapit isa ka ektarya nga duta sa Barangay Hilamunan sa Kabangkalan City. Nadugangan pagin ini kag karon ang iya duta yara sa 3.5 hectares. Natapos niya sa pagpaeskwelang iya kabataan, pinaagi sa pagpanguma. Ang 2000 kami gin na install kami sa luta. 2002. Subong naglain ang pangabuhi kay tungod may duta ka na. Dako ya ako. Mga bata, mga pamuna pa eskwela mo. Ano pa sila ako. Tungod sa luta ang ginatag sa mo sa andar. Kaya kung nagubra ka, wala ka man. Ako gani ga nagubra ko sa kapuha, gani ko eskwela. Ayan, bahay ko bata ako, ayan ko. Pero mo nung pinaka salamat ko ya. Subong ang pagpanghangkat naman yung hinatubang mo, ang hininaman ng RSSI. RSSI naman. Pero subong, may panibago nga pagpanghangkat siya nga ginatubang. Isaman siya sa libu-libo nga mga mangunguma nga apektado sang RSSI. Sa nagligad nga bulan, nadeparahan niya nga ang iyang mga tubo apektado na sang RSSI. Saan ka lang, mga ligal ng bulan. Sugod sa ligal na yan. liga tuig ya, wala Wala pa. pa, wala. Subong na ni, first time mo ni. Apektado yung mga kwan, production eh. Po posible maapektuhan gina, pero ang ginimo ko gikuan ko gitras farming. Ano siya mining? Gi Lusto San tawag. Akan siya. Tapos upo na kasi lagi ako sa gumagi tutdan. Di pa kakas mong apektado nga parte sa tubo. Gitiduan mo isa-isa. Oh, kuan lang nang may tao mo kung naging gamit. Ginutihan kita isa-isa, gitiduan tubo kumbaga, no? Kuan ka siya. Kagin sunog nyo. Sunog mo. Gani nagtambong siya sa training kag forum maging patigayon sang DAR, kaupo ng Central Philippine State University kag RU Founded Machine Shop Corporation. Sa forum, ginhaylo sang founder sang RU Founded Machine Shop Corporation nga si Ramon Oy Sr. ang mga mangunguma nga likawan ang kemikal kay temporaryo lang ini nga solusyon sa problema kag magbalik-balik lang gihapon ang peste. Yung nakita na ako nga isa ka rason nga hindi makaiwan ang atong mga buhay kay kalabanan ka kinausan natin sa atong uma, ginabakal natin. Diba? Gabakal ka puno, gabakal ka pestisidyo, gabakal ka tanan halos. Di ko nabi kung ikaw maubra sinatanan, mag-aayuhan na yung mga buhay. Hindi pala ka RSSI, hindi nga kami ari sini. Ano yan, nagdag nyo? May nagutang din, may nag-ano. Ang iniya, ang nature, nagkabalog-kabalos na sa aton. Sige kita usar sa chemical fertilizer, chemical pesticide. So mag-spray ka sa chemical bla, ang talang ng mga bayo, ng mga bagay, nakadala mo sa mapatay. Kaya mga malain na yung mga bagay, mga malain na hilamon, buglay mapatay. So dapat, I think lesson na ni sa aton, ay open na rin ang nakatabo ni sa aton subong, na dapat magamit na kita sa natural, mga kamaagi. Ang RU Eco Agri Foundation ang nag-develop man gani sa ilang kaugalingon nga templada gamit ang natural nga mga ingredients para madula ang RSSI sa mga katubuhan. Our focus here is organic farming. So we have there are different kinds to approach RSSI. Meron biocontrol with fungi, and there are chemical, and ours is organic pesticide. Amo na siyang mixture, ang current mixture, we're at experiment number 6, and gamit ang mga gasifier, vinegar, citronella hydrosol, OHN, tubig. Ang tubig di fuel lang, kung ano readily available sa inyo. Para lubos nga mahangpan sa mga mangunguma ang problema, isa ka scientist ang nagtambong sa training. Ang entomologist nga si Dr. Ravindra Joshi ang naging main speaker sa mga training kag forum. Isa siya ka scientist nga nagatutok sa entomology, ang branch sang zoology nga nagatuon sa mga insekto kag sang ila sini nga interaction sa environment, sa tawo kag sa iban pang living things. Una gin painchindi sa farmers ang characteristics ng RSSI. Because RSSI cannot fly. They cannot fly long distances like Harabas. Harabas can
fly maybe 150 to 200 kilometers in one night. Pero sa RSSI, I was telling you, they are transported by wind. So hindi po they are strong flyers. So, secondly, na RSSI, the males are very short with mga siguro less than one day. Wala nakita males. They will all, they have a natural death. So it's only the female, kahit na walang partner, kaya pa rin ng itlog. So, you know, you have to understand. So, very important is that you, at this first 30 days, observe for the young RSSI. Young, crawlers young. Mga maliit na maliit, para like a dandruff, very small, not dandruff yan, like a dust. And you cannot, you will not notice them very easily unless you wash them very carefully. Ginpahangop man sila kung nga may nagakatabo nga outbreak sang peste. Ginpainsyindi sila nga ang mainit nga temperatura ang nagapadasig sa pagdamo sang RSSI. Gani, sumugod sang nag-El Nino, nagsugod man panghalit ang mga peste. Isa sa mga gin-emphasize sa mga mangunguma nga dapat natural ang pamaagi sa pagdula sa RSSI. Sunod sa scientist, ang chemical, temporaryo lang nga solusyon kag magabalik-balik lang ang peste. Kag sa paggamit sa chemical, pati ang iba nga insekto nga kuntani makatabang sa pagkontrol sa peste sa pananom, gakapatay man. The first question I asked, when did you spray? Oh, I sprayed so many days. Okay, what did you spray? But now I start thinking, if I can see, if he's used a lot of chemicals, then you will not see those kinds of beneficial insects. So all of these insects, they are not into the food. They are already here in the sugarcane. But how you preserve them, how you take care of them by using more organic rather than inorganic synthetic chemical, they will do the job. They will do the job. So I'm a strong believer of organic farming. Second, I'm a strong believer of natural control. All my research in any pest thing, I focus on ecological approach because that is a long-term solution which will continue to work if you do this nature-based solution. Nature-based solution. Ang paggamit sa biological fungi ang isa sa mga ginadusot ni Dr. Joshi nga amo karon ang ginasuportahan sa provincial government sa Negros Occidental. Pero dapat lang tandaan nga may nagakadapat nga timing sa pag-spray sini sa katubuhan kay basi maulanan lang dayon kanugon lang. Pila lamang ini sa mga mapuslanon nga mga ihibalo nga ginhatag sa mga mangunguma. Si Benjamin nalipay kay sa pagpauli niya may dugang na siya nga ihibalo kag natural nga pamaagi kay bisan siya hindi pabor sa paggamit sang kemikal. Tungod, baka TikTok na sa tao ang kanya, mga chemical sa ginaspray. Sa subong hindi ko na makita. Pero sa padarayo mga kaon, merag na yan. Di ba? Di nga itong, siyempre, ginareklamo mo ng lawas na nga hindi matinir ka man sa kalibutan ganyan ko man ba. Pero ang problema lang galing, ginakaon na yan mo. Kung ikaw farmers, kung ga-invest ka dapat, nagsumay makaginansya ka. Para may balik ka, kag may bibiling sa pamilya mo. Kung manguma ka naman nga, pwede ka pa, hindi ka manguma. So far, damo man siya ng bulit. Damo ka nakuha ang mga learnings. Damo ikatunan. Sunod sa DAR, ini pamaagi nila sa padayon nga pagsuporta sa mga mangunguma nga tigayo na nga nakatali umas ang ila kaugalingon nga duta. Ang ini na activity will help kung hindi man yun insigida para sa ating mga farmers, at least we have to start somewhere. No? We have to start somewhere kay low playing ini nga problem with sugarcane. So, I hope this training will be a start-up, no? Para sa atong tanan, and later on,
kung hindi man gid ma-minimize, ma-eradicate, kung hindi gid man ma-eradicate, ma-minimize naton ang effects ng RSSI sa aton tanan. Ang ini nga hilikoton ang isa naman kapamatuod nga kung nagabuligay ang gobyerno, ang academe kag pribado nga sektor, winner ang aton nga mga mangunguma.